Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:58. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon. Yari sa aton sining linya. Kung maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa aton sining pagpangalagad. Unahon tanay lakat sang panahon si Sir Gan Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi, Action Brian, sa aton mga listeners, mayong gabi. Aha. Ari ang lakat sa aton chimpo sining gabi, ari na ITCC, Intertropical Convergence Zone. Apektado ang Palawan kag Southern Luzon. Gasugat anay ang easterlies kag ang may northeasterly surface wind flow. Ang galum ari Palawan tuod kag Mindanao. Ang ilang nga chimpo dito magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Tugay ni sa ITCC. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa atong kapungsuran upod kita diri sa Western Visayas, no. Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Padayon nga mga enjoy kita sa mayo nga tiempo. May pagulugalom ang kalangitan asa nga magalumbon ang kahawaan. May idala lang siya naligwin nga mga pagulan o kung pagpanag-uob man nga halin sa easterlies kag localized thunderstorms. Naminhan sang Luzon nga seaboard kag eastern nga bahin sang Kabisayan kag Mindanao. Ara sila sa mahinay hasta sa kasarangan nga huyop sang hangin. Maghalin na sidlangan pakadto na bagat na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga katagatan. Si iban nga bahin sa atong kapungsuran upod nakita diri sa western seaboard sa Kabisayan nagapabilin nga ari kita sa mahinay lamang nga huyop sang hangin. Maghalin man na sidlangan nga may makanay nga kadagatan. May takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metro sa gihapon nga aton astronomical tide. Ang aton nga nadula ang tide area. Ang aton nga taob karon low tide alas 7:26 sining aga 0.0 metro ang kanabawon ang taob magabalos alauna 32 karon sa kagawon 1.2 ang takos ang kadalumon kag alas 5:48 alas 5:55 rather no nagtunod siya ring adlaw magapakita ni siya alas 5:47 buwas sa aga. Kag ari kita 26 basta sa 31 degrees Celsius. Medyo mapaangpang siya aksyon bright no. Nagahamboy sa 26 no. O kon 78.8 hasta sa 87.6 degrees Fahrenheit. No. So, muna lakas ng atong chimpo sining gabi. Gabi kibot man kita bumundak ang ulan, Sir Gan, no? Kagapon. Kagapon, sa hapon, no? Kwanto ya, ng surface track lang to kay inang taas ang atmospheric pressure ta sa sea surface ang Northwest Pacific Basin. Nagkatuhaw lang ang galom. Okay. Ang humidity kag warm condition ta mo to. May galom gid man pero hinay lang ang pagulan May man makapamulubog na sa palibot Sungaw gani ang init sa gabi. Sungaw ang init, no? Sipon gid pagaga. Oo. Sipon gid Sungaw pagaga. perti kay init Oo, sige. Sir Gan, salamat gid ha may gabi. Okay. Yes, sir. Aksyon
firing line. Matulot na way palibot mga kaaksyon. Amo na galing, bisan matod nga ari kita sa summertime pero kung kaysa kibot kita, hinali lang nga nagaulan. Hambal sa iban, okay man na. Kay kung tamaan na gid ka init man nga way ulan-ulan, mga pananom ta, daw madisgrasya gid kalaluyos gid, no? And purti nga init. Action firing line. Sige, sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakisan, alerto lang 24/7. Action firing line. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City Tres na mga kaaksyon, ano? Subong nga adlaw yari kita sa Lunes, Marso 21, 2022. Action firing line. Bukas na nga aton sa niya Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang aton sa niya Twitter account mga kaaksyon. Aton sa niya text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa niya mga mensahe kag komento mga kaaksyon. Na megid ko may comment ka mo, hindi lang pulo greetings, ano? Ang akon pamangkot sa mga gabi, ano ayhan ang epekto, no? Ano ayhan ang epekto sa kay Bongbong Marcos matapos nga ini siya ang ginsugo sang iya magulang nga si Senador Amy Marcos nga magtambong kag magpartisipar sang debate sang COMELEC do ka huluya, no? Anong epekto sang kandidatura niya sini? Oo, kay ginsugo sa sangiya sini nga magulang siya bongbong. Abi tambong kabis COMELEC be. Nga daw gay posipos kalanda dugangan ko sa isay blakaron ko na nung palayag ni Amy Marcos makaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob-Toblas Nuwabeng Takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining magpagpangalagad? May ara ya sang isa ka amay mga kaaksyon, no? May ara sang isa ka amay nga kinuha gid lamang sang mga 5 ka persona sa ila sinipuloy andira sa may banwa sang Ibe Magalona kag nasapuan na lang sa iya sini pamilya nga patay na. Action firing line. Ginluthang ini padayon pang investigation sa kapulisan samtang didto naman niya sa Himamaylan may isa ka mangunguma ang nasapuan man nga patay sa katubuhan. Action firing line. Naporting pinatsanay na gid no, hindi na gid maintindihan ng sitwasyon tanaw. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad, ti buwas nga adlaw wala na sang untat biyahe. Balik na sa normal. Matapos mga kaaksyon nga may ara sang mga dialogo nga matabo buwas nga adlaw, upod ang LTFRB, DOTR kag ang pila ka mga congressmen gikan diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Partikularmente na si Abang Lingkod Representative nga si Stephen Paduano kag si Lone District Congressman Greg Gasataya mga kaaksyon. Action firing line. May kinatulo pang dansang sang Kongreso nga ang Bacolod kag Negros nagpatigayon sang protesta. Nagligad nga si Mana trending kita because of Vice President Leni Robredo nga grand rally political atoya. Subong nga adlaw halin kahapon trending na naman kita sa bugos nga Pilipinas. Kinokita lang des Bacolod ang nagpatigayon sang sining nga untat biyahe mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita lokal sa aton sining nga pagpangalagad subong iyang gabi, lumpat kita sa Kapitolyo Provincial Capitol Employeeso, ginsapol sang COMELEC angod sa pag-umpisa sang kampanya sa Biyernes mga kaaksyon. Action firing line. Bisan hindi taga Kapitolyo, diri man sa Bacolod, dapat hindi ka mo magulo intra gidya kulo kampanya, pulo posting sa Facebook nyo da. Pwede lang ka mo kahutik. Action firing line.
Pwede lang kamo kahutik Pero kung nang magsagigig kamo ya ka kampanya da, labi na gid mga regular da, hindi gid. Dapat mangin non-partisan kamo. Pero kung mga JO ikaw sang banwa o kon syudad, ati pwede ka gid ya ka kampanya. Action firing line. Kayang iban gani action niyams, ginkuha malang gani nga JO na, hindi kay mag-ubra, kundi mga kampanya. Action firing line. Pasensya, ginoprote booking anay na malang ni aton mo. Hindi na ko yung hambal-hambal pa dingo to tago-tagoon ta. Ang ibang gani ginakuha lang na action names nga JO sang syudad pero ginhimo nga troll sa Facebook ka magpangaway sa kontra. Action firing line. Ang iban nga balita sa Bacolod, mga kapitan sa Bacolod ginapasumiter sa ngalan sang tig-tatlo ka drug surrenderer nga ipedalom sa rehabilitasyon sa Balay Silangan. Tinga tatlo lang Kung may ara diya 50 ka bilog, listahan nyo tanan. Action firing line. Ay, naano man pili-pili man ang obra nyo. Naano man. Ubusan nyo lista ng tanan nga nagahuyo-huyo na kurog-kurog ang lawas ang suyo. Action firing line. Kadak meeting sa Bacolod, pati gayunon kada bulan, matutukan ang drug clearing program. Tutukan malangaling drug clearing program nga tatlo lang kangalan ipasumiti nyo. Action firing line. Naano man doon di. Joke lang na. Pero tuod kung damo da drug pusher kag drug personalities listahan nyo tanan nga tatlo lang ay baloon ta ni karon be. Action Brian Borden. Action firing line. Gina-congratulate ko subong nga adlaw ang City of Bacolod Makaksyon kag mga barangay sa Bacolod kay nag-provide sila sa mga salakyan kay para makasakay ang aton sini nga makoturan padulong sa trabaho bangod untat biyahe. May mga damyo ng ila sa lakyan action names. Action firing line. May hagdanan kita ko kaina. Kag ang hagdanan hindi kulo kahoy lang Salsalo na gidyang ginpaobra ko dito kanami man kay may nag-provide sa mga dalagko nga mga salakyan kag inisyatibo sang barangay nga ginpasakyan ang ila sini nga mga salakyan. Ang barangay Stefania, galing kay ang barangay Stefania halip pa man sa una mo, may rally protesta man o kun wala ang ilang salakyan na nga mga multi-purpose nila nagabiyahe na. Dumduman nyo to nga may ginpatay nga isa ka babayi sa barangay Stefania nga ang suspect tricycle driver nga ginbilin niya sa tunga sang kampo nga siya man lang mismo nagtudlo nga dra ginbilin ka ginpatay pero ginpagwa pa siya sa prisuhan gani Action firing line. Halin sa to, ang barangay Stefania nag-offer every night ambot kung sige pa na subong nga ang ila duha ka mga multi-purpose nga salakyan nga green ibiyahe nila kon gabi halin sa downtown kag pauli sa mga oras balangway na gid sa mga di pampasahero nga salakyan kanami kanami gidya kon inang may amos na nga kapitan nga mga ideya bala ti adamo to na buligan sa to kay para hindi na makasakay tricycle ang mga pobrita nga mga babaye nga kon matsambahan nila nga ang driver sa tricycle manyakis madisgrasya gid sila. Action firing line. Kaya mo na nga congratulate gigo sa mga barangay subo nga nag-offer sang ila sini nga mga multi-purpose nga mga salakyan, mga kaksyon. Action firing line. Balikan tala karon ang iban nga balita diri sa lokal. Update lang ko gamay diri iya sa Russia kag Ukraine nga balita, Abi nyo, diri sa aton action names mga kaksyon problema tadi gatong lang kinagasaka ang presyo. Mas grabe ang problema subong gihapon dito sa Ukraine mga kaksyon. Action firing line. Kay padayon gihapon nga gina-attack sang Russian military mga kaksyon ang ila sini nga lugar. In fact, may ara na sang 439 ka educational institutions and more buildings ang nagkalausdang na because mga kaksyon sang ila sini padayon nga pagpangatake sang Russia. Action firing line. Damo-damo na sang nagkalamatay. Ang pinaka masubo nga bahin subong, Ang pinaka masubo nga bahin subong didto sa Ukraine. Kay ang ginhimo sang pila ka mga residente kag mga opisyalis didto. Ginpahamtang nila ang masobra isa ka gatos nga mga strollers, mga kaksyon. Kilala ka mo strollers? Ini ba lang ginasakyan sa aton sini nga mga babies naton mga kabataan kay ginapahigda-higda kag ginaduso-duso mo bla kung maglagaw ka mo. Masobra isa ka gatos ka mga strollers
nga wala sang unod, ginpahamtang nila dira sa isa ka lugar sang Ukraine mga kaaksyon. Action firing line. Kagang ining nasambit nga mga strollers nga ini naga-symbolize sang pagpangatake kag tragedy nga gakatabo subong sa Russia. Na? Grabe ya mo. Nga masubra isa kagatos nga strollers ang ginbutang nila. Kay nga 109 na ka mga anghel, 109 na ka mga kabataan nga wala pa kamaang-maang kung anong kakatabo sa kalibutan, ang nagkalamatay na nga bag-o pa lang na ginawa ang iban binulan pagid lamang, nagkalamatay bangod sining gyera sang Ukraine kag Russia. Action firing line. That's why nga ginspa pagwato nila agud simbolo sa pagpakamalaot sang padayon nga pagpangatake sining Russian government mga kaaksyon didto iya sa Ukraine subong. That's why ngam pila ka mga utod naton dito sa Ukraine nagasinggitan na sa tanan nga mga adults dalasa na kita dira nga magtindog, stand up kag i-shield kami or pangapini kami diri sa Ukraine bangod sang amon sini nagakatabo subong. Action firing line. Grabe yamo, no? Kay dito sa cave mga kaaksyon, isa amo ni siyang pinaka-center city sang Ukraine. May 55 ka mga kabataan ang nagkalamatay, no? Hindi bata yang may mga edad na nga tagpulo kundi mga kwan pagid mga babies pagid ano, no? Iban diri halin sa hospital. Kag sa Kharkiv naman niya 34 ang nagkalamatay kag madamo pa nga iban mga kaaksyon. Action firing line. Amo na kasubo ang ginapakita subong sang Ukraine kag nagasinggitan ti sila nga stop attacking Ukraine. Ginaayo si Presidente Vladimir Putin sang Russia nga tama na. Kag ang isa pa, si Ukraine President naga-hands up naman dugay na to eh. Kumbaga nagaampo na, no? Ti agaling, waita ideya, kung anong utok iya ni Putin mga kaaksyon nga padayon manggihapon nga gina-attack ining Ukraine. Action firing line. Ari pagid ang isa ka balita. Dito sa Paris mga kaaksyon, kundi may ara sila isang culture to yang inang isa ka culture balang dapat grabe ang pagrespeto sa mga kababainhan, no? Respeto sa kababainhan. But because mga kaaksyon sining katabo sa Ukraine, abi nyo kon anong ginhimo sa mga kababainhan dito, nag-uba sila sang ila panapton sa ibabaw lang nga portion mga kaaksyon, agod nga magprotesta sa Russia nga unta to na ang ila sini nga pagpangatake sa Ukraine. Action firing line. Wala sang panapton sa ibabaw nga bahin ining mga kababainhan dito sa Paris mga kaaksyon. Kagang ilaw sini nga lawas sa taples nila, ginpintahan nila sang hayahay sang Ukraine kag nagapakita sang suporta kag nagapanawagan sang presidente sang Russia nga tapa na kung tama na ang amo nga pagpanggiyera. Action firing line. Sang 2013, may ara man sang ginhimo nga katuntuhan si Putin mga kaaksyon. Kag may nag-ululubaman nga mga kababainhan. Hambal yan namian ko maglantaw sa ila pero way ko gasapak sa ila. Do di ko ya gani maglantaw. Action firing line. Do labay-labay lang guru abi kiti ang mga kababainhan ka mga sexy pa bala. No, do pinili pa bala nga mga kababainhan. No? So ina simbolo na sa ila sini nga pag kwan kun tani mo pag-ayo nga tama na. Pero katig-agid sang balatyagon sang Russia nga presidente mga kaaksyon. Action firing line. Sige, dira lang ko anay basta subong padayon pang negosasyon sining nasambit iya nga inaway sang duha ka pungsod. Action firing line. Ang iban nga balita, balik kita diri sa pungsod Pilipinas sa COVID-19 mga kaaksyon. Ang weekly iya nga nagkala o bag-o nga kaso ni COVID-19 sa sulod sa isa ka semana may ara sang 3,572 sa diin sunod diri sa DOH. May ara sa masobra 500 gid lamang ang kaso sa matag adlaw nga tanan. Action firing line.
That's why nga gintawag subong ang Pungsod Pilipinas makaaksyon sang Okta Research nga ara sa pinakanubo or very low risk mga kaaksyon sa pungsod o kon sa Asya nga katupad nga mga kapungsuran. Kaangay sa mga lugar mga kaaksyon nga iban ang Pilipinas ang may pinakanubo subong. Kay ang South Korea, ang Vietnam, Hong Kong, Malaysia, Singapore kag Brunei ara sila subong sa malala nga sitwasyon or kategorya. Severe category sila subong kung COVID-19 ang pagahambalan. Action firing line. Pero amo na mga kaaksyon nga inang ginatawag naton, hindi lang gid kita magsalig, no? Dali gid lang kay antes ko rektahon dungagan kong balita ko sa luwasang pungsod kay sinigid lamang nga makaaksyon sini nga hapon may ara sa isa ka plane crash nga nagluntad, no? Miara sa isa ka Chinese yang airliner nga nagakarga sang 133 ka mga tawo ang na-crash dito sa may southern China. Suno sa report, subong padayon pa ang search and rescue operation sining nasambit nga mga pasahero. Action firing line. Pero diri kita balik sa COVID kay sa bug-os nga kalibutan mga kaaksyon, tumanagig kadamo sang kaso ni COVID-19 nga naglambot na sa 471,069,142. Gapanguna diring USA, ginapasungdan sang India, Brazil kag France mga kaaksyon. Ang masubo lang diri sa COVID-19 kay subong adlaw, according iya sa World Health Organization, may ara na sang 6,101,013 ang nagkalamatay bangod sa nasambit nga virus. 6 milyones na. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaaksyon sa nasyonal, parti politika, kadamo actually balita sa nasyonal galing kay iban way ko ginakagat action helms. Kay iya sa mga kandidato lang nga dapat istoryahan lang sila, tido hindi nagid man inog balita. Action firing line. Ineblang kung dintong panahon sang kampanya, diri sila yaga pakitang gilas nila nga amo ni, amo na, amo to, di pasensya na kay doon di ko na namian, no? Pakagats publiko, no? Pero aring nami nga pakagats publiko, siguro natalupangdan ni Senadora Amy Marcos nga ginabalbal subong si BBM sa mga kritiko kag bisan pagani sa mga pangontra niya sa politika bangod sa hindi pagtambong sa pila ka mga debate na. Action firing line. Sunod dire kay Amy, siya bongbong, malya. Siya abi tambong kabi sa Comelec debate abe na siya tambong ka to kay nga gusto balay sang tawo kag pumuloyo nga makita ka man to kag mabatian kung anong imo plataporma di gobyerno. Action firing line. Sulo kay Amy Marcos, way yaman pa maistoryas bongbong. Siya porti sa pagkamagulang ko na lang, hambalon ko ni siya ti subong kay naglapta na ni sa balita, nabasa na ni ani ni Bongbong Marcos, ti basi pa man lang magpalapit to siya sa Comelec kag magtambong. Action firing line. Sang nagligad nga Sabado, may ara sang una nga hugnat ang Comelec debate mga kaaksyon presidential. Ti si Bongbong Marcos wala katambong, no? Sa pulo, siya lang ya ang waay, no? Ti didto sa debate nga ato, wala gid malikawan nga na intra gid ang ining mga ill-gotten wealth kag ang alleged iya nga pagpangawat sang Marcoses mga kaaksyon. Imagine mo na nga 203 billion pesos ang ginpangawat sang Marcoses suno sa report. Action firing line. Ti wala si Bongbong ka tambong, ti way siya ka way siya ka depensa sa iya sini nga amay do kaluoy man gani, no? Kay dapat amo na ning panahon nga depensahan yang amay nga napatay na kag Iloy nga subong ara nagapamati sa mga debate kag mga kritisar sa publiko, naluoy man ko gani kay Madam Imelda Marcos. Action firing line. Kay natam-an nagid galing kiti may ara sang pamatuod ba ng iban mo, no? Nga may ginkuha sila nga kwarta sang gobyerno.
sa panahon ni Marcos mga kaksyon. Now, suno kay Amy Marcos, ayoon niya gid si Bongbong. Na? Sa Abril 3, may ara sang ikaduha nga debate liwat ang Comelec sa presidential. Na? Tihulaton tanay kay basi pa naman nga magtambong siya kay una na nga gidhambal ni Attorney Vic Rodriguez mga kaksyon nga hindi si Bongbong magtambong sang Comelec debate. In fact, hambal sang Comelec may mga sanctions, may mga penalties nga atubangon ang mga kandidato sa mga Comelec debate nga wala nagatambong. Action firing line. Prior sang Sabado, sining nasambit iyang Comelec debate mga kaksyon sa mga presidentiables. Si Tulfo kag si Martin Andanar na interview nila si Bongbong Marcos, no? Na interview niya. Kag ginpamangkot didto nga ang wala ka nagtambong sa mga debate. May mga debate man gintambugan niya pero majority sa mga debate sa Pilipinas way siya katambong, no? Ang sabat ni Bongbong Marcos simple lang. Hambal niya ko magtambong kuda, amo man na gyapon ang pamangkot kag amo man na gyapon ang akon sabat. Action firing line. Siya inang mapamangkot nila subong, halin pa na sang pila na katuig na kaligad, amo man na gyapon ang pamangkot. Siya tikon pamangkot nila na sa akon subong, amo man na gyapon isabat ko, sulit-sulit lang. Action firing line. May punto man siya. May punto man siya. Pero remember, Mr. Bongbong Marcos, nga hindi lang sa sulod sang pila ka oras nga debate nga ginatawag, hindi kay amo lang ang ipamangkot da sa mga kwanda, sa mga naga-question da, mga panelist da. Kay ang ginapamangkot nga ibandira, hindi lang puro tax evasion, hindi lang puro corruption, kundi ginapamangkot man kamo kung anong imo sini nga platform di gobyerno kung ikaw ginman amangin presidente sang Pilipinas. Action firing line. Kaya mo na miss ni Bongbong Marcos nga wala iya hambal sa public debate nga ini. Amo na garo nga si magulang niya Amy Marcos do na tublag na siya doon din niya muhaw. Do madisgrasya kagid bong? Bao na madisgrasya kagid kung di ka magtambong bong? May duha na lang ka debate action an nga nabilin si Comelec, no? Kag amo na ng tsansaya abibong tambong to for the last hour sang imo sining pagtambong sining debate please. Nagapangabay ko sa imo. Amo nang ambal ni kwan Madam Amy Marcos tilang tawon ta kun patihon ni Bongbong Marcos ang iya sini nga magulang. Action Brian Borden. Action firing line. La 7:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Now, ang pinakadako subong nga problema sang pungsod Pilipinas, hindi lang ang tax evasion sang Marcos mga kaksyon kag korupsyon suno sa report. Suliton ko ang ginkawat kunuhay sang Marcoses 203 bilyones pesos. Grabe no? Pus pagkadako. Subong gani may nagakampanya da sa social media daw lahog balang blaksyonan do joke lang. Siya tanan nga mga supporters ni Bongbong Marcos maghungpong kita. Bayaran tang ila kunuhay ginkawat na 203 bilyones. Hatag kamo tag 5,000 kada isa. Action firing line. Purtis pagkadungol man ng mga utod ta social media mo. Siya muligan ta siya bayad. Ginsuma nila siya ang 60% nga botante nga sa mga survey bilang nga 60%. Siya kunin mo na sumahon mga 40 milyones na sa kabilugan nga botante sang Pilipinas. Ti kita nga 40 milyones nga botante bito nga tungaon tani bayran taning utang ni Bongbong Marcos kag ang iya sining pamilya utang, ang iya sining ang mga korupsyon kuno kag ang utang nila sa gobyerno. Action firing line. 203 bilyon iyang ginapangita subong mo. Imagine mo na ti lang tawon ta niya, no? Kay may mga bulawan pag hindi kuno nga pangita karon sang gobyerno dira sa pamilya Marcoses mga kaksyon. Grabe nga mga komento, dali gid lang. Kay 203 billion nga tax balayran sang Marcos mga kaksyon, labi na gid si Bongbong Marcos. Tiyan mo ni? Action firing line. Ay, perte. La 7:27, dali gid lang. Kaina, diri sa Bacolod,
hawan ang dalan sa mga jeepneys naton nga di pampasahero. Magluwas lang sa mga pribado kay naginuwa man tanan-tanan. Ha? May ara sang hublag o kon rally protesta kay nadiri nga ang ginasinggitan una ang pagpanubo sang presyo sang gatong. Action firing line. Ti mga 90 to 95% suno sa report ang nag-upod gid sining untat biyahe nga mga di pampasahero nga salakyan. May mga sinita ay pakaina, no? May sinita ay pakaina kay may pila pagidya ka mga strikers ni sila way sila sang grupo bla. May mga strikers pagid nga nagbiyahe man gihapon ti pinangsugata sila sa mga driver iya kag pinanghambalan nga kabalok ka na gid nga strike kita or nagarally kita against the gobyerno. Pagkatapos kamo biyahe man kamo gyapon. Action firing line. Ting sabatos ang striker sa ti kuan kaluluoy sa mga pasahero ay sakyan. Damo na abi ano? Ti sabat naman sa mga driver sa intindihan gina namon Pero dapat intindihon nyo man nga ining ginapakig-away naton subong hindi lang kay para sa amon. Dalalahig man kamo di tanan-tanan. Action firing line. Dalalahig man kamo di tanan-tanan ti nga nagbiyahe pagid kamo. Ti may ara ginto ginpapanaog ang mga pasahero kag ginpaliso balik ang mga salakyan mga kaksyon. Now, first day sining nasambit nga 2 days nga rally mga kaksyon, madinalagon no suno sa mga transport group naton diri sa Bacolod kag Negros. Buwas, way na sang rally pa nga matabo, way na sang untat biyahe, kay may ara sang dialogo nga matabo buwas nga adlaw, sa diin ang LTFRB kag pila naton ka mga opisyalis from Bacolod kag Negros, magaatubangay kag istoryahan ining ginasinggitan naton subong. Action firing line. Te, mga kaaksyon sa aton nga linya, we have Lone District Congressman Greg Gasataya nga mamangkot kita kung ano ning matabo buwas nga adlaw. Online sa firing line. Kong may gabi Drasimo, welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Borden. Ay, Action Brian, may gabi mo, may gabi gitsatong ng mga tagpalaman sa ikoturan, may gabi tanan. Kong di may lang kay buwas mauntat ang wala na or di na madayon pang untat biyahe nga ikaduhang adlaw. Dako na nga bulig sa mga driver naton because nga may buwas nga matabo Kong. Well, actually, offshoot di siya Action Bray, kay kahapon nag-dialogue kami, no? Nagpapigayon sa isa or consultation meeting rather, together sa kay Kong Karaps, kay Farmer Kong Albi, kagako, tatlo kami nag-dialogue kami sa mga leaders ng transport groups diri sa Bacolod in line ang isang as of yesterday plano nga pagpatigayon sang untat biyahe, no? So ang nalabutan sang discussion was that may mga concern sila nga ginpalabot nga kinanglan maatupang abi sang pila ka mga departamento like LTFRB. Mhm. So kaina nagpatigayon sang committee hearing ang Committee on Transportation sa Kongreso. I see. No, so nagtambong kami kay ina ni Kong Paduano kagin relay sa committee hearing kay it was about the fuel subsidy na ihatag sang national government sa aton nga mga ara sa transport sector, no, tungod sa pagsaka bisang presyo sang gatong. So to make the long story short, kintalapot dito nga ang nakabaton sang fuel subsidy only about 15%, no, there is Bacolod. Suno niya sa statement sa mga drivers kahapon. So kinilay naman na to, plus the fact na ilagay niya panawagan nga dapat ang subsidy should go to the drivers instead sa operators, no, kay wala sila ko nakabaton sang subsidiya kasi lang katugong sang gatong. So nagsugot kay na si Chairman Delgra sang LTFRB nga mapadala sang team dari buwas sa Bacolod para mag-atubang sa aton sining mga leaders sang transport sector. No? So after sang hearing, nag-meeting kami liwat ni Kong Karaps sa aton nga mga transport sector. Kag dito gin-relay sa ila nga ti amo ni ang nanging desisyon, amo ni abi ang relay nga mga information. Kag sila naman lang nag-consider kay na because of that, they decided na i-one day na lang ang ilang untat biyahe and tomorrow
ma-resume na biyahe because ang committer nga dialogue sang LTFRB sa ila. Then after the dialogue, they will have to decide kung anong ila sining plano. Action Brian. Bauti mailan tayo kon buwas nga adlaw mangin fruitful ining dialogo and favor sa aton nga mga utod nga mga driver kong ano. Yes. Amo na nga ito nga lauman nga to become fruitful also para at least makabulig sa aton sini nga ara sa transport sector Action Brad. Yan ilagid man lang isa sa mga rason isa gid sa mga concern rather ginapalabot na ang gabaton sa fuel subsidy hindi mga majority hindi drivers no. So amo nang ilagid call, amo nang ila panawagan nga dapat it should go to the drivers kag isa gida nga maka-address na would be ang LTFRB kay sila ang implementing agency ng national government na magatag ng fuel subsidy nga dito 6,500 pesos pala if I'm not mistaken. I see. May ideya kita kung din nga binyo ina diri buwas sa Bacolod. Well, may recommend na akong isa ka lugar na open no just make the necessary arrangements by tomorrow morning. Kaya meeting will be at around 10:30 no. So tanan sa mga leaders ng transport sector nag-relay naman sa information dito si Kong Karap sila sininga gabi no na madayon wasada. So ini Kong open ini labi na gid sa amon abi nga katapos ang media so that makakonseho man kita to in tuto black kung anong ginang istoryahan ay. Yes. Sige. I'll talk to LTFRB as well as the transport sector. Kasi definitely, ikuan man na siya for the consumption na isang pumuloy action. Yes. Aside sining agenda sa ila subsidy, may mga napreparar pagin nga iban nga pwede istoryahan dito kong ayhan. Well, ang aton any concern sa transport sector with regard to LTFRB, pwede nila nga i-diskusyonan buwan. No? First round ni siya Action Bayan, first round ni siya tomorrow, and then by Monday, may ara pag second round of meeting sa Gyapon with LTFRB. No? Kaya base may mga butang lang hindi nila mailisugtan, so may second round meeting sa Monday with Director Osmeña na motong commitment nan. So tomorrow, I think daw bala kabilog to. Na mga in charge sa fuel subsidy, nag-iban pa nga mga concerns ang transport sector sa LTFRB ang makadto diri sa aton sa Bacolod. Mayagid man kami mga kongresista kita from here sa aton nga madasig dala sining kuha na problema dira sa kongreso. Kong congratulations gid sinyo ni Kong Karaps Kwanta dira Action Brian, it's a concerted effort man sang tanan no. But ang kuan gid diri ang aton gid panara sa transport sector no sila yang nagduso gid sini no ila ini concern ang aton pinagpalabot lang kami sang ilang sentimento sa Kongreso. Action Brian. Sige, bantayan ta na buwas Kong amo mala ng amon nga konseyo sa mga gabi. Thank you so much kasi mo sa nga serbisyo unless kung mayroon kapag gusto'y palabot sa Bacolod nun, Kong. Go ahead, Kong. Well, salamat with the Action Brian, more power sa inyo. Kung sa aton nga mga kauturan sa transport sector, no, we'll just update you sa outcomes ng dialogue tomorrow, which we are hoping and praying nga mangin produktibo. No? Kasi basta tanan nga concern sa aton nga transport sector i-atubang kakipalabot sa LTFRB tomorrow for the first round of their meeting. Yes. Ulayon ko lang gamay bikong pasensya gid. Aside sini, kadi ginaduso to ang OLD regulation law nga i-check sa Kongreso. So far, kumusta na ni Kong Sumong? May dinahom-dahom pa ni kiti naka-adjourn kamo Sumong gani? Kasi gigapon Action Brian ang mga hearings. No? I think last week may ginpatawag din sa ka-hearing ang Commission on Energy. So there are efforts also sa Kongreso in line gapon sang pagsaka sa presyo sa gatong. Kung anong mga legislative measures na pwede mo sa Kongreso Action Brian. So it's an ongoing discussion sa Committee on Energy Action Brian. Sige. Kong, salamat gid mayong gabi mabuhay kay Kong. God bless. Thank you very much. More power sa inyo. Salamat, Gid. Thank you, Kong.
Action Firing Line. Lord District Congressman Greg Gasataya mga kaaksyon, tibuas nga labantayan tani. Ano ay han amangin resulta? Kabay pa nga mangin paborable ini sa mga driver naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Firing Line. Ang 6,500 na download naman actually, pero kung kaysa ining pagbato na may kabudlayan, no? May kabudlayan. Kag may mga operator nga kon kaisa do hindi magrikta sa driver. Action Firing Line. Amo ning ginsinggitan gid sa mga driver, magluwas din na at ipagsaka sang dalalahig na ang epekto sang singgitan nila sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong, no? So tibuas nga adlaw may rollback nga 12 tob 13 pesos sa diesel. Ang sa gasolina naman mga 7 pesos no? Gasolina kag sa kerosene niya mga 9 to 10 pesos ang rollback buwas nga adlaw. Action Firing Line. Mga may ara sang maayong epekto no? Ini pruway pa man ang rally protesta ang rollback kuano niya kalili na siya nagligad pa lang do Biyernes lang Huwebes nakit-an tanan nga nagahana gid man mag-rollback. Kabay pa nga dason nga semana abi another 10 pesos na nga rollback abi para malipay pag ng publiko. Action Firing Line. Amo mala nang aton mga kaaksyon ang ginakuha na. Ang aton nga ginapangita diri kay do nahidlaw man kita sang 35 pesos nga presyo sang kada litro sang diesel Action El Rey na. Action Firing Line. Do nahidlaw man kita sang presyo sang 45 pesos ang gasolina. No, tani ibalik-balik man bisan gamay. Action Firing Line. Ay, congratulations sa aton sini nga mga nagabiyahe, mga jeepney drivers naton kag ang nagpatigayon sa untat biyahe kay na kay may resulta buwas nga adlaw. Kag mayo gid ang inyo sini nga desisyon nga hindi na pagpadayonon pabuwas kay kaluluoy gid man matuod mo. Ang aton sini nga mga trabahante nga wala sang sakyan, mga kaksyon. Action Firing Line. Pagbalik naton, ano ning balita gikan sa Kapitolyo Probinsyal? Monitor gid sa mga empleyado, hindi na ni Kapitolyo Probinsyal Basta empleyado, ikaw sang gobyerno, may ara sang mga dapat hindi nyo pag-intrahan sa panahon sang eleksyon. Action Firing Line. Karon abe, i-plastar na sa aton pagbalik pero gina-endorso naton sa inyo mga aksyon ang Good morning, good evening lang sa kay Milail Uligo sa Bani Cave da, no? Inday Blasa, si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening Sumbray, monitor lang purok duluna na Sinda Guba Central Maaw. Gary Amerila, kon magtambong si Bongbong daog na sa ano pa ekspektaron mo da sa iban nga presidential aspirant, di ba? Sir Brian? Si Maria Leia Marabailes, Banaglorioso dira sa Camilla Tangob South Bacolod. Ana Sinoro, Labayon Eduardo Jr. Si Manang Aimee bala mo nga pa-attend mo gid ya ka debate how ikaw to be. Tuod no. Ara man naga-monitor ni ako nagagina-greet ni Oligo si Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky Dayalagdon, Will Amar kag Alex Montesa. Nag-monitor man mga kaaksyon si Jonalyn Ninial, Dikripito, Roda Mutin Mamirto or Marmito, kag Raf nagapamati gid.
Si Christine Minies Villalubos, Gary Amirilla, the best ka gidya Sir Brian. Bot mo gidya, amo na nga wala gid ko ya matak-an sa imo mamati. Kung ikaw na ang ara sa microphone, God bless you. Salamat gid sir. Thank you gid sir, no? Virgil Pinda sa Celine Homes, thank you gid. Shane Anthony, may gabek Brian, watching live New Jersey, pa-shout out lang da sa family Lipania. God bless and more power to program. Si Dodong Aldrin Diamante na minaw po diha sa San Carlos. Salamat kaayo sa Talavi po now. Si Christ Carey Paul Javier Tanata naga-monitor man. Thank you, Gid. Good evening to all kakampings ko, no? Order ka mangga. Kalayo da. Elizabeth Gamala naga-monitor man. DJ Juna, bag-o naman na isyo ang eroplano ka China na bag-o pa na crash. May nakasalbar biskan paano Ano naman ni Ayhan isyo ila pagwaon. At na crash Imbong Jocampo Raman na wala na katapusan ng COVID. Rowena Castillo de la Cruz naga-monitor man sa Purok Masagana Barangay 6. Ray Flores Barayoga Raman. Randolph Mayaan. Good evening, Action Bray. Pamati gid si Nanay Dolores Francisco dira sa Barangay Mailom. God bless. Si Elvira Hilogo, Action Brian, salamat kung may biyahe na buwas kay Budlay wala sa lakyan, watching from Charito Heights, Granada. May biyahe na buwas. Si MJ Yuli Magallanes, good evening, Action Bray. Panira lana kay BBM ngang ilaya sang iban di bakuran pila naka presidents nag-agi ti pamatud-an sila ya ang mga kawatan. Sadya, no? Nicanor Tikala Araman, Toto Renz Araman. Si MJ state tax na diin ginkawat mag-process ka state tax. Ano nakaintindi? Ano na sa nakaintindi? Si Barky Tribe Araman, Melvin Piniapiel, si Kim Poyolo ginagrit niya. Leah Younger Esquivel, si Boards Asa, may Gebekson Brian, Mordem, monitor lang kami diya, Purok BM, Barangay Takuling, kag maing gabiman sa kay former Kagawad Carding, Abangan. Wow. Joby Monares Araman, mabuhay ang transport strike, suno yan ni Canor Tikala. Si Jory Nipomosino Araman, si Mijay Malya, sila may nana, may nana sa napatay sa pamilya balang manggaranti ang makasto sa ilang propiedad pinaagi sa state tax dugay pa na nga process antes transfer na sila ngalan ang titulo. Kuha nyo? Kuha nyo. Al Ramos, good PM Action Brian. In fairness kay BBM kag Sara Duterte, dapat na mag-attend sila sa mga upcoming debates para madepensahan Manila ang kaugalingon nila against sa mga issues na ginahaboy sang publiko sa ila at the same time para mabatian man sang karamaan ang ila plataporma di gobyerno. Salamat kid Action Brian. More power sa ibo program. That's why nga dapat magtambong gid sila debate kay may mga liblib nga lugar nga hindi makatambong sa ila mga sorties bala or ina mga face to face nga face to face nila nga rally protesta, grand rally political bla sa debate ya mabatian gid sila, no? Si Paulo Sumanting naga-monitor ban bag-o tani nga listener. Si Sir Eddie Laos kag Nanay Isabel sa Victorias. Si Lala Gallego, thank you ban. Halin sa ano siyang Valencia City. Thank you, Ged. About tani, sir, mahahatag tuod sa mga driver ang para sa ila. Dako ina nga bulig, kabay pa. Mahatag 6,500 na daw duha pa na mo. Si Lilia Tato naga-monitor man, God bless man. Stephen Magbanwa, good evening, Subray. Do piho ang kumilik, di sila ka-control sa mga politiko nga dalag ko tae nga politika. Tud no? Doon di sila kapilit kaya isang politiko nga mga dagko. Tanda mo sa Stephen, no? Georgia Gargasira naga-monitor man.
Subong ko lang na to na concert no ba si Blahadlok mas lang magpilit kay Sir Bongbong bla. Na. Si Rufino Ira Gavino naga-monitor man sang handumanan. Sige, balik ko na guys, standby ka mo na alas 7:47. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
o si Saon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Panamyaw kita gamay lang, halin kay 1702. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang family Arana, si Dayon, Silvino, Purok, Margarita, Barangay Maaw, Bago. Good evening, Action Bright. Gapamati, gid kami permi programa mo. Tamyaw lang family Pasuit, Timplatura, Binaraw, Kagmar, Makaluwa. Salamat gida, no? Panamyaw kay halin kay Regina. Good PM Action Bry, amo ni ang text hotline. Amo gid ni. Action Bry, gusto ko lang ipamangkot nga kon lapit na ang eleksyon, ang mga karsada nga bag-o lang nagkalahuman, hala naman pangguba sang taga DPWH, samtang ang mga guba-guba wala man gikayo. Taga Bago City niya. Ate, kabalo naman kita, alams na. Action firing line. Hambal dire ganin ni 28 sa aton mga kaaksyon, no? Hambal niya 2.3 203 billion nga tax abi kung makwa taman gid ang question ko din makadto. Basi sa ilo lang na hindi man katilaw ang Pilipino. Husto. Action firing line. Kung iuli ginmantod ni Bongbong Marcos be or sa mga Marcoses ining 203 nga ini nga ginapangita sang ang mga ill-gotten wealth dira kag ining 203 billion pesos nga tax suno sa ila. Diba sibla pagbutang ni sa gobyerno matagala tunaw man gyapon bla. Action firing line. Ay susko. Anon tala na karon kay amo sina. Last 8:03 na sa aton sa nga pagpangalaga. Dali gid lang. Check tani mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Nami ning pahanumdom ha sa mga empleyado naton sa gobyerno. Ang balita ni Action Marlon Hinabia dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, maayong gabi. Action na ba mayong gabi kay inas ang aga medyo malawig-lawig ang diskusyon or baluhanay sang pag-present sang panindugan sang Comelec kag sang ang kalabanan kay na nagtambong sa saring meeting nga gin patigayon ni acting Negros Occidental Comelec Supervisor Attorney Roberto Salazar. Ang mga division kag department heads no sang mga departamento dara sa may Kapitolyo Provincial may aramang yan nagtambong nga mga naka-assign sa kalain-lain nga mga district hospitals. Kay kin hiwat ini nga pagsinapol based man sa request sang mga empleyado sa Kapitolyo. Kay una bes ang ila sa digid na pamangkutan si Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz Sarasagan. Kay may pagpangalag-ag sila base kon ang kinahimo nila supak na pala sa pagsulundan. Angot sa Omnibus Election Code, angot sa Comelec Resolution 10747. Nasaad ang mga dapat kag hindi dapat himuon once nga magsugod na ang kampanya sa mga kandidato action Bray particular sa may lokal. May mga banning no, may mga dapat tubilian mo nga gawi ang mga ara sa gobyerno. Sa Comelec Resolution 10747 amo na da ang rules kag regulation angot sa prohibition o bosalingon pagdumili sa release, disbursement o kon expenditures sang public funds no. Sa laktod nga sugilanon hindi ka pwede makapagusto pag-release sang pondo sang gobyerno no. Partikular sa bahin sang public works aksumray mga project planig ati ang ginagasuhan pagis kwarta sang gobyerno pati ng pag-transfer, pag-hire kag pag-transfer, pag-hire sa mga empleyado aksyon Bray ay dapat na nakasundon nga parameters no. Ihambal ni Attorney Salazar kayna ini nga mga pagsulundan ni nagabalik-balik pa lang ni no? Sa tion sang eleksyon ugaling hindi malikawan nga ti tawo man lang
gakalipat kon kaisa. Plus, lain subong ang panahon ko para sa una. Subong ya may aranak sumbray social media, may Facebook na isa na sang ginabantayan kitang Facebook. Mahoy, anti gidayon daya. Ali, kay okay malana kay ambal ni Salazar. Ti mga botante manimo, no, mga government workers, may kaugalingon na sila nga pagpili kung sinong botohon nila. Pero kung nagakampanya sila nga ginagamit nila fasilidad sa gobyerno, kwarta sa gobyerno, tigpas ka gina. Tapos gid. Oo, kay makasuhan kay Jackson na Bray, no? Ginsingit ko kina na pamangkot kay Salazar mo. Kung ano ang penalidad, no? Ano nga tubangon nga kaso sa isa ka government employees nga mapamatud-an nga gakampanya sa gamit ang gahom sa gobyerno. No? Ang sinuman nga mapamatud-an guilty nga naga-engage directly o indirectly sa ining ginatawag nga partisan political activities. Pwede mapreso isa ka bulan pinakunubo. Kag anom ka tuig o kung anom ka isa ka bulan ang pinakanubo, tubtob anom ka bulan ang maximum action Bray. Para sa first offense pa lang na siya. Kag aring pinakamasakit. Kasi kung bakod-bakod balang kaso yung pasaka sa iya ti dismissal from the service for the second offense. Juan Gidak, concerned ta dire mga regular employees action mar ha para kabalo sila. Correct. Nasandig ini sa 2017 Rules on Administrative Cases sa Civil Service or 2017 Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Ang Civil Service Commission kag Comelec may-ari ni sila Action Bray nga ginpapanaog nga Joint Circular number 001 Series of 2016 busilingon sa 2016 naging issue. Nga dira na saad no ang mga dapat dumilian sa government workers. Ay dagid magsulod sa kinatawag nga anuman nga electioneering o kon partisan political activities. Damo na kasumbray tuwa ni kapahina kung isa sahon tari ba si kon malawig-lawig ni. Basta ang bal ni Salazar, kabalo na sila. Ang kalabanan, kabalo na. No? Ang sa Facebook, ang bal ni Salazar, kung nag-express ka ba lang niya sang suporta, tayo mo sa kandidato, daw hindi man problema mo. Ang lain lang daraksong bray, naman ang hambal niya bala, kung kinausar mo ya ang poder sa gobyerno. Pangod nga ka sa gobyerno. Kung share ko na karon sa mga presidential, sabi sa mga national o kuan lang mga aspirants, sabi po yung election mar? Di man tanto, sobray sa nakita, dira nga problema. Ining plus inang suksok-suksok kasang kolor sa kandidato, doon kin may problema. Kuno mo? Sa lokal lang gidya. Magluwas nga hayag black sombray nga ang ginakampanya ang pagkampanya mo ginagamit mo ya ang gobyerno. Amo na sombray. No? Wagid man guro sang magahimo sa amo sila nga bagay. Tikbalo naman na sila, no? Kung daw ila sa ring ato bangon sa uli. Kete miara gina mga regular kung kaysa nga daw nami gining mayor ta subong ba daw okay gid sa akon abi. Ti pag-eleksyon may makontra dapat tipos-ipos gid sila di gid mapakitang gilas da kay may posible gid nga madakpan sila, may posible palin sila. Liman, ang social media kay Dagson break. Kay once nga mapagkit na ma-post na da, screenshot sa iban, yawan ka na naya ka pa-delete pa, no? Kasi pag-screenshot sa iban, kontra mo naka-screenshot, itago niya sa baols balaya, yawan ka na ka panas na. Baol niya may kandado pa, at tigpasit ka kung kasuhan kas na. Impas ka gid, Manisa, ang plastad lang kayo na pasalamat na aksyon para kita sa Atty. Diaz. Medyo naklaruhan ang pila ka mga talapangkotanon nga unagin pamangkot nun sa iya sa pila sa di ka mga division kag department heads. Pero namin na para ma-remind ta sila. Kayang ibang aksyon magkakalipat mo na mo.
Yes, ginmention ko na kayo na ni Atty. Salazar sa linya, ini sulit-sulit na ni kada election resolution, numero ba lang sa resolution na nang gina-Islam. So, siya mangyapon, amo malagyapon, o galing, yakalipat ang tao kung kaysa. Yari si Atty. Salazar. Actually, dugay naman nga mga lahi. Kada election lang, lain-lain lang kita sang resolution in implementation of these provisions of BP 881. No? So, remind natin kung anong dapat nila i-comply, sa ano sila mag-comply, no? Anong mga parameters ang observe nila sa disbursements ng fund. Remind mo natin sila about use of government money and facilities in, on partisan political activity. At yung kayo sa kalipat ng tao. So, we have to remind them para i-issue ng kaso. Anong sanctions, attorney, sa mga patutupad? Well, usually, ang aton yung sanction niya when it comes to election offenses, 1 year up to 6 years of imprisonment, no? Without pardon by the President, without concurrence of COMELEC. So, even if you're friends with the President, kung wala yung sa concurrence ng COMELEC, you cannot be given that. Mention Atty. Salazar nga BP 881, hindi niya blood pressure Batas pambansa 881 na siya mo na sa kinatawag nga Omnibus Election Code. Omnibus Election Code. So, dari sa provincial capital, makin mong mga trabahante nga daan, lapit 4 mil. Budamo na si Lacson Bray, no? Taran-taran na permanent kag contractual mga job or the employees. Mga lapit na sila 4 mil ang karamon. Amaling report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hirubaya. Mga ka-action sa Dinggaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial, dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Amo nang timprano pa nga pagpahanumdom. Kabalo ka kon kaisa, may ara kita sa mga utod nga mga empleyado. Ngati may ara man sang gusto i-express bilang kaugalingon nila, ngati gusto ko gini siya ho, nami gini nga kandidato. Amo tinong kagid kamo, labi na gid kon ang resources sang gobyerno dira klaro gitong hambal Action Marlon kay na nga maghalong gid kamo kay basi amo panang makabutang sa intonses dira sa trabaho nyo. Action Firing Line. Kon may ara gid man kamo yan na pusuan dira ti sekreto na lang na, ha? Bisan gani hutik-hutik da, kuidaho gid kamo kay basing mahutikan yo marites man. Kag mahilig mang mangkutso-kutso, impas gid kamo da. Sa mga regular employees niya, nila bilang kuan ka na gid imo ya, stable ka na daya kag for life ang trabaho mo da, halungan nyo gid na. Action Firing Line. Pero kung ara ka malang niya sa kuan, sa mga GO da naton ya, nga contractual malang, pila malang sa termino malang ni mayor da, termino ni gov or termino ni bla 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 da. Pwede kagid ka himo-himo da nga kuan Kasuliton kung istorya kay na, may ara ganiya sang JO ngang obraya pangampanya. Firing Line. Hindi kay mag-obra sa City Hall o kon munisipyo. Agod nga magpang-plastar abis ang olobrahon, no? Ang ibang gina-hire na diya, olo-obra kunuhay, pulo panilhig, ang wala pulo panrapo da, ara kuno sa opisina. Pero ang majority da sang oras niya, pangampanya sang mayor nga nag-hire sa iya. Action Firing Line. Kita mo subong gani ang kampanyahan is lokal. Kung incumbent ka, grabe nga pang-hire mo, no? Grabe nga pang-hire sang mga empleyado JOs da. Sang mga banwa kag syudad labi na gid ko nagahilapit ang eleksyon, no? Kay puhunan ina mo. Puhunan na sa eleksyon. Ang iban way na gid gani obra mo. Ilista na lang ang ngalan, ginaganitan pa. Action Firing Line. Sa sweldo mo binga shitimelda, ang mabaton mo dragro katunga lang. Nga katunga, tiki katunga ato man sa isa ginlistaman para damo gidyang butante sa incumbent mayor. Action Firing Line. Abot na niya ang galaw sa mga amo sina, pero duna na malang na sa aton dis Pilipinas mo. Ti kon madakpan ti pasensya, kun hindi ti goods ano.
Action Firing Line. Pero hindi na mayo nga buluhaton na. Dapat ton taton tana kay nga way ginapulos pila kadlaw may dangtan kagid sina. Action Firing Line. Pagbalik naton karon maka-action pagdadugay-dugay. I-check talibing sa Bacolod. Ining balita nga pangistahon sa mga barangay ang 3 ka mga drug personality kag ipasa. Di kabalo naman kita may mga barangay di nga dinosina di mga drug personalities. Action Firing Line. Pero hibaloon tagi di karon detalye sini kun ano ginang bot sulingon sini maka-action para at least mahang pa naton. Action Firing Line. For the meantime gina-endorso naton sa inyo ang My May gabi lang sa kay Joshua Biya, ginag-greet siya lang si Kumari niya Vanessa kag Kumari Jinky Dayalagdon, Mary Angeli Secreto Abila. May gabi ak subray, greet ko lang da Loribel Candido. Salamat gid sa pagmonitor. Ano? Thank you kid. Si Otay Benedicto ko magdaog si BBM, abolish ang PCGG para quits tanan nga sang mga Marcos. Okay, PCGG ni amuning nagsagi kakuti sang mga ill-gotten wealth ni Marcos mo. Ruel Villarosa, good evening. Sombray monitor lang kami sa barangay Kabog, Adia. Alright. Sa Victorina Heights, gali si Sir Utay Benedicto. Jerry Tiayon, may gab ilang or may ilang pagpamati sa ako nanay nga si Lilia Husal. Tiayon, naga sila Carlota. Si Jerry Liwat, good evening. Sombray, tamyaw lang iloy niya, barangay naga sila Carlota. Si Cheryl, ang wife niya nga si Cheryl, kag duha kabataan nga si Kay kag Klein Franzine. Salamat gid sa pagmonitor. God bless. Si Ralston Zaragoza, kabalo ka sina kung nga hindi sila ka control. Jonalyn Ninial Araban, ginagreet lang si Roda Motin Marmito Rafraf. Sige. Salamat gid. Balikan kong Iban Carola, no? Las 8:19 bili ko maghalinda, may mga balita pa kita. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa technical Firing line. Antes si Action Jan Diaz Anay, Action Del Tambay Anay ha, kay sining nga gabi,
si Mayor Bing Leonardia nagkuano istorya sa mga driver, mga kaksyon, no? Driver sa mga diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Maayong gabi lang gali kay Manong Edgar, kag suwong man si Nanay Dina, kag si Madam Rosie, ano? Naga-monitor si Nanay Rosie, kag si Inday Dina. Mga defensor ang ipilyedo sini, ha? Dira sa Barangay Felisa naga-monitor gid sa ato. Action firing line. Sige, may gabi man kay Madam Rosalie Mallorca, no? Okay. Sige. Dali gid lang, ano? Sige. Check naton ang patrol anay bisan kadali lang kay si Mayor Bing Leonardia nagpadulong sini nga gabi sa Bacolod City Public Plaza. Kag gin istorya niya didto ang pila ka mga driver nga nagpatigayon sang untat biyahe kay na. Action firing line. Ano ayhan ang kaundan sining nasambit iyang pagpulong-pulong sang alkalde mga kaksyon, no? Gabi na ni, no? The mga traffic enforcers man ni. Check to lang abi, no? Sige, amo ning klarohon naton sa patrol with Action Jan Diaz mga kaksyon. Action firing line. Action Jan, may gabi. Action na, Bray. Actually, masugod pa no, ang press conference diri ni Mayor Bing Leonardia subong gabi action na Bray diri sa may plaza publika bago lang istorya sa sa mga drivers sa mga bus. Mayor, good evening. Yes. Mayor, kamusta? Anong assessment na Mayor sa transport strike? Well, we are happy that it turned out to be generally peaceful. No? Kag sa amo niya pamaagi, nakita naton while we respected the views and opinions and sentiments of the transport sector, naka-express sila sa ilang gusto, we gave them that freedom of expression. The other side of the story is ang syudad naka-responder appropriately, accordingly, kag responsibly. So, we believe that this is a day, in spite of the transport strike, na makahambal kita, business was usual. And tungod na ang aton pumuluyo nga punta ni mas stranded, naka-avail sa libre sakay nga programa kay ang tanan nga resources sa syudad sing pagwa naton para maka-akomodar sinisang tanan nga mga na alang-alang. May mga private sector yung mga individuals nga patulad kay Mr. Nuega, Dindo Nuega, na nag-contribute sa iyang van, mga van niya, sa si Councilor Cindy Rojas, naghatag man sa iyang contribution. So, overall, we've been getting feedback na happy man yan yung mga commuters. No? So, sang iyang adlaw, exploring all the possibilities kag ang sitwasyon, naka-istorya kami ni Councilor Dindo Ramos, who is the chairman of the Committee on Transportation, sa kay LTFRB Regional Director, kay ginatanaw naman ang futuro para sa transportation industry. So, in the meantime, amo ng general statement ko, you can ask questions later, but yatag ko na sa kay Councilor Dindo Ramos to also give his views because of his strategic and critical position as chairman of the Committee on Transportation sa Sangguniang Lungsod. This is an occasion, this is a day that nag-focus sa iya ang atensyon kay tungod na may kahulugan ni para sa iya chairmanship. Sorry, Councilor Dindo Ramos. Actually, on my part, no, the effort, the response of the city to this strike is very, very laudable. No? Laudable in the sense nga manidalagon ang strike sang private or sang transport sector
pero wala na pamatyagan sa aton nga mga pumuluyo. Understanded sila or wala sila kakadto sa ila opisina, business as usual. Dila lang natin napakita no, nga ang siyudad sa Bacolod, pagi sa liderato ni Mayor Bing Villarria, na pamasian ang sentimento sa aton nga mga transport sector na nila na freely na express nila kung anong ila sentimento sa pagsaka sang sininga gasolina, pero at the same time wala na inconvenience no ang aton nga mga pasahero, ang aton nga mga employees sa private sector. So ina makita lang naton kung ano magresponder ang isa ka mayor nga dugay na nga nagapungko sa iyang posisyon, ay kabalo na siya sang himuon niya in the event kung may mga untoward incident nga may matabo sa siyudad sa Bacolod. Linon lang namon, attorney ha, buwas wala na sang strike na matabo, balik biyahe na tanong. Nagbalik na sila biyahe, kay sa ako tamatsagan siguro, na-realize man nila nga ang ginaaway niya, iyan ka national concern, no? Hindi lang niya sa sulad sa Bacolod. Even the regional director cannot come here and solve this problem, ay ini siya nga problema, nationwide niya siya. Hindi lang ng regional director sa LTFRB o sa LTO ang makasolbar sa sininga problema. No, this problem can be solved sa aton nga presidente, sa aton nga secretary of the OTR. Kang hindi lang siya problema sa siyudad sa Bacolod. Siguro na-realize man sa aton nga mga amigo nga mga driver nga sila ang nag-aaway sa kausa sa kabilugan sa ang pungsod sa Pilipinas. So sila guro this time gusto naman nila mga buhi, no? So amo na siya nasabot. Mayor, balikan na Mayor, initial talk mo with mga transport groups. Anong plano nyo sa ila dari after this transport strike? Actually, si Councilor Dindo Ramos siya regular niya kag constant ang iyang komunikasyon sa ila. Kag every so often, di na involved man ako, pero siya nang amon point man and siya din ang atubang sila. So isa sang guro i-share namon sa inyo kay telephone conference kami nga tatlo, meaning si Councilor Ramos at si LTFRB Regional Director nga gipamangkot sa naman kung makakadto gid man sa Bacolod kay niya to sa Kalibo to sa Aklan, hindi siya kakadto sa man I do not know exactly, but ding isa ka butang ding take up na mo siya ang gina-anticipar nga fuel subsidy sa mga transportation sector nga manatungdan, kag gin-explore na mo ng posibilidad nga kumo ang gobyerno lokal o ang LGU may kapabilidad nga maka-work together with the DOTR sa ini nga programa. So nagsugot man siya nga ang body or ang grupo nga makabulig sa ila kag maka-implementar sang kuni mag-abot na gid man na ang city government. Kay may established mechanism na kami nga daan. Kag besides ang DILG nagpabalo naman sa amon nga insofar as the tricycle drivers nga subsidy is concerned, madepende man sila sa local government. Kag Councilor Dindo Ramos is in total agreement with that setup kay para mapadasig ta kag mahatag ta insigida sa mga drivers kung mag-abot man ang subsidy. Hindi may pala abuton sila nga subsidy or aid Mayor? May ara na nakapabalo sila pero paman kami kabalo exactly kung pila kag kung saan og maabot. Kamo na ang nag-coordinate? Nakaistorya na kami ni Director Richie Osmeña. Tatlo kami ni Councilor Dindo Ramos. So your ini ang porcento ng avail sa mga drivers ng subsidy? Mahulat na sa ilang guidelines. Pero kami handa kami na kung mag-abot na we have the people and the facilities and even the venues para mapadasig at the soonest possible time. Although it is the program and direction of Councilor Dindo Ramos nga ang paghatag sa mga ayuda sa mga inasabag natin assistance to individual in crisis situation or IX abla. Ang insistir gid si Councilor Dindo Ramos nga
may maalokal kita para sa mga drivers and he can elucidate on that. Pero for the meantime, Mayor, may harap kang ginhatag for pa-initial lang sa ato. Amo ganun nga, si Councilor Dindo Ramos pwede makambal sa atin. Actually, ang office ni Mayor, nag-identify na kami. Although hindi na siya massive kitamaan, selective lang sa kada asosasyon para at least hatag ng balas ang ayuda ang aton nga siyudad sa Bacolod, no? But it will be complemented by the fuel subsidy sa aton nga national government, no? So mo na ganing rason ko nga dapat ang LGU gid ang mang-distribute para nga wala duplication. Kaya ang siyudad nakapangatag na kung manghatag ang national government kag lain ang kapyot, it is very very possible na nagaan na sang LGU gaan liwat sang isa ni kakambuyuhan nga makatag, no? That's very very reasonable. And it is even under the local government code nga dapat ang national government sa iya nga pag-i-implementar sa programa i-involve gid ang LGU. Kaga mo ginang pinaka-basic gid. Pag may commitment naman na ang ato regional director sa mayor nga pamati ako, kabay pa ina siya matuman, no? Pag ma-realize during this month or even next month abi kay grabe gid ang pagsaka sa gasolina, apektado katama aton mga drivers. Wala pa sa estimated number, Councilor, kung pwede makakata. Subong sa aton guro between 5 to 7, no? Ang iyayang ang local, 100. But we are expecting thousands to come from the national government. Okay. So amo nang ina-expect nato. That's why we are not only requesting, but we are even insisting nga ang LGU gid ang mahatag sa sininga subsidy. Mga ano ni sila matagan? Drivers lang? Jeepney? Ano ni sila? PUJ drivers at ang tricycle drivers through the DILG at according sa kay regional director, no, although we are still lang waiting for the guidelines, ini ko no ang mga nagapanulong sa mga mga rider na they are also entitled to receive assistance from the national government. Kag ang taxi pero ay takabalo, no, kasi wala ihambal sa ni kag hindi siya kabaton kasi basulon nila si Mayor, basulon nila si Councilor Ramos, but we are only assisting. Ma-assist lang kami sa national government. Kung pilagin man ang beneficiary sa sininga programa, sila lang binakabalo. But ang amon niya role is to see to it nga ang tourist of the poor will serve first. Pero tanan yung mga members ng drivers, maagi sila asosasyon before sila makareceive ng mga aid or assistance sa councilor. Mas mayo nga sa asosasyon madala kay kilala nila mga members nila. Pero ara man gyapon sa atong panahon sistema ng mga naton. Okay. But sa akon kung may mga programa giman ang local government unit pinapakita sa asosasyon para at least may say sila. Pila election dyan, pila. Answerable sila mga members kung may mga favoritism na silang ihimuon sa ilang organisasyon. Mga pilang estimate mabaton? Estimate lang. Sorry to say, no, pero ang sa CPI is 2,000, no, per individual. Ang sa national government, we are still waiting sa ilang guidelines kung pila ang amount na i-receive sa aton mga drivers. But nabasaan nato sa newspaper, nga may 200 sila every month. But on a regular basis na. Ini ang one time mo ay pa. So, amo na ganigin na pag-meeting ko sa transport groups, gin-encourage ko sila mag-submit sa City of Bacolod sa database ng ilang organisasyon kaya na subject to verification para every time nga may kinanlan ang kung sino man ang national government manda or ang mga NGOs na nga gusto magbulig sa drivers, at least may ready features kami na data sa ila. I-verify ko lang, Councilor. Upod na dito mga grupo ang nag-initiate sa ina, like payback sa... wala man kami determination ni Mayor, no? Okay. Regardless kung ano yung mga political affiliation, as long as you are entitled to it, we are ready to give it to them. Ang una na isa ka-assurance naman. Makonsensyal na sila galing niya sila ginimo. Kung ginagawa sila ni Mayor Bengulardia, kung may personal support na kay Mayor, no? Papatay na sila sa konsensya. Okay. Mayor, final statement mo, Mayor, anong message mo sa mga transport groups kag sa publiko? I hope klaro na sa transport group nga ginahatagan namon sa sangligwa nga magpautwas ng ilang sentimento, no? Kag regardless nga kung sa bagay ang issue kung tanawon ta is not local in nature. This is national. It's not just national. In fact, this is a question of worldwide dynamics nga tungod sang gira
sa Ukraine. Muna nga kung gusto tani-tani masulbar gid. Nami kini kung mga may isa sa inyo makaistorya kay Vladimir Putin para kung mauntat yung gira sa Ukraine, mauntat na yung pagsaka ng gasolina. So, salamat nga nag-air sila in a very peaceful manner. Kag of course, salamat ko sa tanan nga nagbululig sa mga drivers, mga konduktor, ang bitaw, ang pulis nga to their credit, there was peace and order. Nga na-maintain sa sining nga sitabo nga bisan na dayon pang strike, it was peaceful. And as I opened this up, I think it was generally peaceful. Kag salamat sa mga volunteers tulad kay Mr. Nuega, si Dindo Nuega, kag si Councilor Cindy Rojas, naghatag man sa iyang mga paapas. Kag rin na mo nakita nga ang pasilidad ng syudad bastante man. Kag damo sa mga private employees na naka-avail sa sini. Kag we will continue to do this as we had already made this a practice na kada may strike, handa kami. Kasi we want to balance the situation by way of seeing to it nga hindi man mahuol ang mga tao. At the same time, kapamati mata sa mga sila sentimento. So, sa tanan-tanan, ang bitaw, traffic enforcers, nga nagbulig, nga patigayon, nga peaceful and orderly ay nakalatabo, including the transport group na nag-strike. Madamo din na salamat. Coming from us to Councilor Dindo Ramos, kag mga opisyalis ng siyudad natin. Mayor, thank you again. Kaya sa inyo, salamat is for the public information dissemination that has put things in the proper perspective. Action na Bryce si Bacolod City Mayor Evelio Donadia upod si Councilor Dindo Ramos sining press conference no nga amo ning mga driver nga nag-strike kay now or mga driver ni sila sang mga private cars kay nga gin pabulig sakay. Actually action na Bryce ang sa picture nga kinpadala ko mga drivers sa mga bus nga gingamit sa syudad, drivers sa mga private vehicles kag iban pagid ka mga facilities sang local government sa Bacolod nga nagatag-serbisyo kay na sa iban action bray nga pasahero or empleyado sang syudad sa Bacolod. Amo na so far pinaka-latest update diri gyapon kita sa may plaza publika sang syudad sang Bacolod action bray. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod action John Diaz nga nagasaring sa tatanan nga maka-action sa ring kaman nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Firing line. Ang balita na aksyon dyan, dalawang saton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon, pabulig or padula dira sang baho sa inyong alawas, katol-katol, kuto, kuyamadkas pa, kag iban pa. Labi na gid ang punggod, kag kabalo ko gusto nyo man Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Sigurado nambot basa kay napasensyagid pasensyagid kay sumulod abi ang alkalde sang syudad. So malawig-lawig ang interview ta siya. Action Firing Line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline 8 to 9:30 kag buwas man sa gabi sa Action Firing Line. Mga kaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless.
Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag may